Kita sa video, ang paghanod sa mga pilang beses sa driver sa pickup ngayara sa daranon kag nagapundo pa ang mga salakyan. Inang nagluntad bandala 7 sang gabi, Enero 8 sa Diversion Road, Mandriao, Iloilo City. Base sa investigasyon na Police Captain Valalan Campbell, hepe sang Mandriao Police Station, ginpayag sininga ang driver sa pickup ang ginkilala kay alias Edward, legal ang edad, empleyado sa gobyerno kag residente sa distrito sa Molo. Suno pa diri, papo di na tanin si Edward o panaduwa sini kasakay, sang hinali lang naglosot ang motorsiklo sa ilang likod, kag golpe lang, ginbuksan ang ilang apertahan, ginbakol si Edward sa matigang nga bagay, kag makapila nga beses. That aggressor is came from the behind sa salakyan nila. Golpe lang nagulot, kag gin-confront sila kag ginalampusan. Nakaangkon sa himatoma sa botkon si Edward bangod sa pagsagang sa matigang nga bagay nga ginlampos sa iya. Suno pa diri, wala na makuhaan sang kaupdanan ni Edward ang plaka sang motorsiklo kag wala man na-identify ang rider. Nagawa sa investigasyon sa kapulisan nga road rage ang rason sang insidente. Nagapanumdum naman ang kapulisan nga kung yara sa daranon dapat mangin kalmado lang kag hindi magpadala-dala sa emosyon agod yung marikawan ang hindi maayo nga itabo. Balita nagikan sa may distrito sa Mandriao. Ini si K5 Aaron Refollo para sa kampiyon nga serbisyo publiko kag kalingawan sa kampiyon nga stasyon sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.